Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 9 na, bulan sang Hulyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 36 antes ang balita kag isyo medyo lingaw-lingaw porsyon anay kita. Karon nga adlaw ginto na
sang NBA Finals kag ang Aksyon Radio Bacolod magahatag naman sang papremyo sa makapakot kung sino ang magadaog sa liwat nga pagsambuha sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Enjoy kamo ha, pamati mayo kay daw medyo lingaw-lingaw kita karong adlaw. Sa pagsugod sang live coverage, lawagon sang Aksyon Radio Bacolod ang numero kung sa diin kamo mahimo makapadala sa inyo sabat. Amo na nga tutok di kamo. Ang una nga pamangkot, ano nga team ang magadaog sa Game 2 sang NBA Finals? Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks? Ikadua nga pamangkot, pila ayan ang final score sa NBA Finals game? Ikadua nga sambuha, tipunon ang ngalan sang tanan nga may eksakto nga sabat sa una nga pamangkot. Magagabot ang Aksyon Radio Bacolod sang anom katagdaog sang tag 300 pesos. Ga-enjoy ka na lang tao, may tsansa ka pa nga makamani. Samtang, ari, kung ikaw naman ang makapakot sang final score, ikaw magadaog sang 500 pesos. Ba, daw masanag ining adlaw para sa atong tagpalamati. Are, anong imuon ninyo? I-text ang imong ngalan, edad, address, kag sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawagon karon nga adlaw nga nagapadayon ang live coverage. Sa mga online viewers, ibutang man sa comment section ang imong ngalan, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot. Hulato ng signala sa naga-program, sa naga-coverage, kung saan magasugod sa pagpadala sang entry. Hulat gid kamo, amo na nga dapat tutok gid. Mga kaaksyon, hatagan lamang kamo sang 20 minutos agod makapadala sang sabat, gani tutok gid agod nga hindi ka mauli sa pagpadala sang imo entry. Pagkatapos ang inampang magagabot liwat ang naga-program, naga-coverage sa ngampang sa mga tagdaog sang 300 pesos na cash. Samtang nag-half time break, liwat mahimo naman nga makapadala sang entry para sa ikaduha nga pamangkot. Ang makapakot sang final score may 500 pesos. Enjoy kita karon? Sige, tutok kita. One phone number, one name, one entry. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sugsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nga isyo kag balita, idulong sa aton sang katapusan nga palahawayan si Councilor Elmer C. Dira sa Green Hills Memorial Park sa Barangay Estepania. Ginupdan ini sang iya sini nga mga kapartido nagupod sa pagdulong sa katapusan niya nga palahawayan kanday Mayor Ebilio Leonardia, First Lady Elsa Leonardia, at tuman dito si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, kag mga konsehal
Kaday Simple Distrito, Carl Lopez, Israel Salanga, John Gamboa. Pagkatapos nga ginlubong ini siya kahapon, ang masunod nga pamangkot sino ang magatalos sa nabayaan nga lugar ni El Mercy. Tikadamo sa mga espekulasyon nga ang ika-13 posible amo ang magasulod sa pwesto ni Councilor El Mercy. Pero kahapon, gintapos na ini nga espekulasyon ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siling sang Vice Mayor, sabahin sa mga kaalyado sa partido ni Councilor El Mercy ang pagpili sang tao nga magabulo saya na bakante nga pwesto dira sa konsiho. Suno sa Vice Mayor, depende ini sa kaupdanan kag kaalyado ni Councilor C. Sa dalom sang Nationalist People's Coalition o kon NPC ang paghimo sa nagakaigo nga proseso kag desisyon. Kay hindi gid pwede mo na abi kung ikaw ika-13 ti siling sang Vice Mayor bangod sang right of succession nga prinsipyo ang aplikante lamang sa mga nagdaog nga kandidato ang pwede makapungko. Kag posibilidad ang pamilya. Kung napirde ka, bisan ika-13 ka, wala tsansa na makapungko ikaw sa pwesto. Ay kadamo sang spekulasyon mo nga kun si Marlon Solidom ika-13 mo nga may posibilidad makapungko pero hindi gali pwede kahit sa right of succession ang nagdaog lang nga kandidato. Wala problema. Lapit na lang ang 2022. Sigurado si Solidom liwat ini magapapili. This time base pa malang kaluyan nga makalusot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton.
Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. On siling ni Presidente Rodrigo Duterte nya sold na ko. Daw mapapili gid ko Vice Presidente sa tuig 2022. O galing may ikog siling niya o galing kung magpapili ko Vice Presidente kag ang magdaog nga presidente hindi ko kaalyado ang guwa ko inutil gid. Amo na niya ginakulbaan ko gid. Da okay ko sa mga pagabay ninyo, doso dito nga magpapili ko Vice Presidente. Ang ginapanumdum ko subong nga kung magdaog ko Vice Presidente kag ang magdaog Presidente hindi ko kaalyado, disgrasya gid. Ang guwa ko inutil gid. Kung sa bagay, dahil nakulbaan sa ang ginimo, ibla, kay Vice Presidente Leni Robredo, sang una, ginkuha niya kabinete, pagkatapo, sinipa niya sa pwesto. Tiyan mo na ginakulbaan niya. Nga base, kung dubaog sa Vice Presidente, kag ang Presidente, hindi iya kapartido, kag ang ginhimo iya kay Robredo, ibalik sa iya, niya tawag nga karma, bla. Tiyan mo ginakulbaan niya. Nga base, kung magbaliskadan paya bala nga siya Vice Presidente, lain ang presidente nga magpungko kag hindi iya kapartido, amay man na mabatyagan niya kung ano ang ginbatyag ni Robredo sa ginhimo niya taw-taw sa mais. Amo na ginakulbaan subong ni Presidente Rodrigo Duterte. Agad sa duso sa makalyado mo, lagana, madaog ka. Okay. Base pa malang kaluyan nga magdaog siya, pero ang presidente hindi iya, disgrasya gid. Daw mangibabaw gid ang tinaga na karma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italak na. Malasig pero 59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,